Hello mga bata! Subong nga adlaw, magasugod na kita sa labing matahong kag maanyag nga bulan sang Mayo. Ang bulan sang Flores de Mayo. Kag bala nyo bala kung ano ang Flores de Mayo? Yes! Sa tagsa kaadlaw sang whole month of May, adlaw-adlaw na kita magapalapit sa reyna sang Flores de Mayo, si Mama Mary. Ako, si Manong Oscar, ang inyo youth catechist gikan sa parokya ni San Juan de Sahagon, sa Tigbawan. Kag ululupod naman kita sa aton programa, kundiin ang catechesis hindi lamang classroom, hindi lamang pang chapel, kundi ang catechesis pwede man online sa panimalay. Ini ang Home Cat. Gani, magsugod kita sa pagmangadi mga bata. Gina-invite ko kamo nga mag-join sa opening prayer kag sa pagpangadi sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O iloy sang Dios, iloy sang himpit nga paghigugma, iloy sang mapag-on nga pagtuo, kag iloy sang santos nga paglao. Bisan makasasala kami nga dako, nagapangalaba kami sa imo, nga imo kami hatagan sing mga bugay nga amon kinahanglan sa paghiwat sing maayo sining imo nga Flores. Tinluan kag himpiton mo o Senyora ang amon kalag, agud tumanon namon sa gihapon ang mga nahanungod sa sining bulan nga ginahalad namon sa imo kabaypa. Nagatuo ako sa Dios Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Hesukristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo. Ginpanamkon sa lagahom sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, napatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag naglingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto, magakari pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay.
Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sang mga santos, sa pagpatawad sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imungalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sikaw namon sa matag adlaw, kag patawaro mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang manakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo, Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni Gabriel nga arkanghel kay Maria. Aton pangamuyuan sa sining dekada sang Santo Rosario, ang aton bug-os nga kalibutan nga nagapangatubang sa mabudlay nga sitwasyon sining panahon sang COVID-19 pandemic. Kabay nga padayon kita maghugpong kag indi magbinahin-bahinay sa sining panahon sang krisis. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami daog sa mga panulay, Hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga kasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga kasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga kasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa infierno, dahil ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid ang may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisua ang mga makasasala. Ang ikadua nga misteryo sang kalipay, ang pagduaw ni Maria Santissima sa pakaisa nga si Santa Isabel. Ipangamuyo man naton sa sining dekada sang Santo Rosario, sa sining tuig sang Missio Agentes, kabay nga mga misyonero nga nagaalagad sa iban nga mga pungsod sa buluhaton sang misyon, nga sila padayon nga agubayan kag ibugay sa ila ang kadalagaan sa mga buluhaton nga ila ginahimo para sa simbahan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawan ng imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa panulay, hinuuluwason mo kami sa kalaot. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga kasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga kasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga kasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan, katanan. O Jesus ko, patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na ang may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisua ang mga makasasala. Ang ikatatlo nga misteryo sang kalipay, ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Aton iupod sining pangamuyo sa sining tuig ni Senyor San Jose. Ipangamuyo naton ang tanan nga mga kaparian nga nagaalagad sa aton Iloy Santa Iglesia. Kabay padayon sila nga bugayan sang inspirasyon kag kabakod sa katumanan sang ila pag-alagad para sa bug-os nga simbahan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imungalan. Umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matagadlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdiling mo kami padaog sa panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalaaw. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa infierno, dahil ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi nang may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Walabing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisua ang mga makasasala. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay. Si Jesus ginhalad sa templo sang Jerusalem. Ipangamuyo man naton nga sa sining ika-500 anyos nga anibersaryo sang Kristyanismo sa aton pungsod, pangamuyuan naton ang pagsanyog sang programa sang katekesis sa bug-os nga pungsod, ang padayon nga pag-usbong sa mga pamatan-on nga katekista, kag ang padayon nga pagsuporta sa mga programa tuhoy sa katesismo sa tagsa ka parokya, ilabi na gid diri sa aton arkidiocese. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami daog sa panulay. Hinuon nawason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga kasasala, niyan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga kasasala, niyan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa infierno, dahil ang tanan ng mga kalag sa langit, ilabi na gid ang may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuwa ang mga makasasala. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay, ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo. Iupod man naton sa pagpangamuyo ang tanan nga mga kabataan kag pamatan-on sa bug-os nga kalibutan. Ilabi na gid diri sa aton pungsod Pilipinas kag ilabi na gid diri sa Archdiocese of Haro. Kabay madamo pa nga mga pamatan-on ang magsabat sa panawagan sang pag-alagad sa Dios sa bukasyon sang pagkapari kag pagkarelihiyoso kag pagkarelihiyosa, amuman sa pag-alagad sa simbahan bilang mga katikista sa tagsa kaparokya. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amo ng imong ginharian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Silingan ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sang mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga kasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga kasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan, tatanan. O Jesus ko, patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na ang may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisua ang mga makasasala. Maghimaya ka Reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kaginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanginakol kami sa imo, nga nagabakho, ka nagapanangis sa siningduta nga luhaan. Gani, mag-alampo namon, ilingi mo sa amon ng imong mga mata nga maluluyon, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga sang balaan nga tiyan mo. O maluluyon, o mahigugmaon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, o Santa nga Iloy sang Diyos, agud maging takos kami sa mga pinanaad ni Jesucristo, nga amon Ginoo. Amen. Litania sang Mahal nga Birhen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatii kami. Kristo, pamatii kami. Diyos nga Amay sa kalangitan, Maluoy ka sa amon. Diyos nga Anak, manunubos sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. Diyos nga Espiritu Santo, Maluoy ka sa amon. Santisima Trinidad nga isa lamang ka Diyos, Maluoy ka sa amon. Santa Maria, Igampo mo kami. Iloy nga Santa sang Diyos, Igampo mo kami. Santa nga ulay sang mga ulay, Igampo mo kami. Iloy ni Kristo, Igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos nun, Igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, Igampo mo kami. Iloy nga labing putli, Igampo mo kami. Iloy nga Birhen, Igampo mo kami. Iloy nga wala sing kasawayan, Igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon, Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala, Igampo mo kami. Iloy sang sagihapon nga panabang, Igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, Igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat,
igampo mo kami. Iloy sang manunubos, Igampo mo kami. iloy sang simbahan, Igampo mo kami. Birhen nga labing butanan, Igampo mo kami. Birhen nga talahuron, Igampo mo kami. Birhen nga takus bansagon, Igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, Igampo mo kami. Birhen nga mahinuklugon, Igampo mo kami. Birhen nga salarigan, Igampo mo kami. salamin sang katarungan, Igampo mo kami. lingkuran sang kaalam, Igampo mo kami. kabangdanan sang amon kalipay, Igampo mo kami. suludlan nga espirituhanon, Igampo mo kami. suludlan nga takos sang kadungganan, Igampo mo kami. suludlan sang dungganon nga debosyon, Igampo mo kami. rosa mistika, Igampo mo kami. tore ni David, Igampo mo kami. tore nga tiposo, Igampo mo kami. balay nga bulawan, Igampo mo kami. arka sang kaligunan, Igampo mo kami. ganhaan sang langit, Igampo mo kami. bituon sang kabugwason, Igampo mo kami. ikaayo sa mga masakit, Igampo mo kami. dalangpan sa mga makasasala, Igampo mo kami. manuglipay sa mga nalisdan, Igampo mo kami. mananabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo kami. reyna sa mga angheles, Igampo mo kami. reyna sa mga patriarkas, Igampo mo kami. reyna sa mga propetas, Igampo mo kami. reyna sa mga apostoles, Igampo mo kami. reyna sa mga martires, Igampo mo kami. reyna sa mga konpesores, Igampo mo kami. reyna sa mga birhenes, Igampo mo kami. reyna sang tanan nga mga santos, Igampo mo kami. reyna nga gipanamkon nga wala mahilabti sang sala nga panublion, Igampo mo kami. reyna nga gindala sa langit, Igampo mo kami. reyna sang santos nga tuod nga rosaryo, Igampo mo kami. reyna sang paghidai, Igampo mo kami. kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Patawara kami, Ginoo. kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Pamatii kami, Ginoo. kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. igampo mo kami, o santa nga iloy sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanaad ni Kristo. Pangamuyo, o Dios, tungod sang kabuhi, kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw sang imo bugtong nga anak, ginago mo para sa amon ang dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kang nagapangamuyo sining mga misteryo sang Santos nga Santo Rosario ni Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginapanaad, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kabay ang bulig nga Dios nun magpabilin unta sa aton. Amen. Kabay ang mga kalag sang tanan nga mga tumuluo nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sang Dios magpahuway sa pagidait nga dayon. Amen. Kabay ang bendisyon sa makagagahom nga Dios, Amay, Anak kag Espiritu Santo, magpanaog ka magpabilin unta sa aton sa gihapon. Amen. Mga bata, subong sa pag-umpisa sang aton Flores de Mayo, ang aton topiko para sa aton katikesis, amo ang mga masunod. Una, ang pagtuo sa mahal nga Dios. Kag ang pangaduha, storya sang nauna nga saad sang kaluwasan. Nagapati bala kamo nga may Dios? Karon, aton ipatpat kung ano bala ang pagtuo o kung faith. Ang pagtuo, tama ka importante sa aton kabuhi. Ang pagtuo, nagakahulugan nga ginakilala naton nga may Dios sa aton kabuhi kag sa kalibutan. Ginadumdum naton nga ang aton kabuhi naghalin sa Dios, kag ginakilala naton nga adlaw-adlaw ang Dios
magabendisyon sa aton sang iya grasya. Ang pagtuo nagakinahanglan sa paghibalo agud makilala naton ang Dios. Aton makilala kag maangkon sang matuod nga pahibalo nanungod sa mahal nga Dios sa nagkalain-lain nga pamaagi. Labaw sa tanan sa pagbasa sang santos nga kasulatan. Diri nasulat ang mga kamaturan nga ginapahayag sang Dios agud aton siya makilala. Kung sino si God, kung ano ang ginhimo ni God para sa aton tanan. Ang faith wala na base sa simple lamang interpretasyon sang Bible, kundi ang ensakto gid nga pag-interpretar sining kasulatan. Ini ang bahin sang katungdanan o kon responsibilidad sang simbahan nga amugid ang gintugyan sini. Una, nagatulod ini sa aton nga mangin masinulundon o kon obedient sa iya mga kasuguan kag ginatudlo kag ilabi sa tanan sa maayo nga mga buhat. Gani, maging mabuod gid kita nga mga bata. Ikaduha, ang pagtuo nagahalin sa tagipusoon, ang paghalad sang bugos nga kaugalingon sa mahal nga Dios. Loving God with full heart, soul, and mind. Gani, ang pagtuo may tatlo ka aspeto: pagpati or believing, pagkabuhi or doing or living, kag mapangamuyoon nga pagsalig or prayerful trusting. Karon naman ang tuksoan. Ano ang pagtuo? Ang pagtuo amo ang nagatulod sa tawo nga kilalahon nga may ara nga gamhanan nga nagagiya kag nagatuytoy sa iya. Nagadala ini sa iya agud kilalahon ang iya ginatuuhan. Apang ining pagkilala wala lamang nagauntat sa paminsaron, kundi nagatulod man sa iya agud magkabuhi sing maayo suno sa pagtudlo sa iya pagtuo. Ano ang kahulugan sang pagpahayag sang Dios sang iya kaugalingon? Ukon, revelation. Ang pagpahayag sang Dios sang iya kaugalingon, isa ka personal nga pagpahayag sang gugma sang Dios sa aton nga mga tawo kung sino siya, kag ang iya balaan nga plano agud kita maluwas. Pamaagi niya ini agud maghiusa sa aton bilang abyan, agud aton siya makilala kag mahigugma. Paano ginpahayag sang Dios ang iya kaugalingon? Ginpahayag sang Dios ang iya kaugalingon sa sining pamaagi. Una, pagtuga sa aton nga mga tawo kag sa tanan nga mga tinuga. Ikaduha, sa iya pulong kag buhat nga nagasaysay sa santos nga kasulatan tubtob sa iya sinika tumanan sa pagkari sang manluluwas nga si Jesus. Ikatatlo, sa presensya sang Espiritu Santo nga nagapabilin sa pagtuytoy sa aton simbahan. Ikaapat, sa aton mga pagpangamuyo, pagsimba, kag sa mga pagtudlo sang simbahan. Kag ang ikalima, sa iya buhi nga presensya sa tagsa ka tawo, sa aton konsensya. Bilang Kristiyano, labaw sa tanan, paano naton makilala ang Dios? Labaw sa tanan, sa santos nga kasulatan o kon Biblia naton makilala ang Dios, kundiin nasulat ang pagpahayag sang Dios sa iya kaugalingon sa katawhan sugod sa ginsuguran sang kalibutan kutob sa karon. Paano pagid naton makilala ang Dios? Makilala man naton ang Dios paagi sa mga butang nga iya mismo gintuga, ang lupa, dagat, mga kasapatan, kapispisan, isda, pati man ang hindi makita, apang mabatyagan ang dupoy-dupoy sang hangin. Tanan sini, gintugas ang Diyos, kag kaupod kita nga mga tao. May kapasidad bala ang tao sa pagkilala sang Diyos? Oo, ang tao gintugas sang Diyos sa iya dagway kag kawangis.
Gani, may kinaiyang tao nga ginhatag ang Dios sa pagkilala kag paghihibalo kung sino siya. Ini ang ginatawag nga personal knowledge of God. Karon naman sa hangkat sa kabuhi, agud bugos kag padayon kita sa pagtubo sa aton pagtuo sa mahal nga Dios, may mga bagay kita nga sarang mahimo kaangay sang una, pagsugod sa pagbasa sang Bible kag mga matahom nga mga Bible stories sini. Ikaduha, mag-upod sa pangamuyo, ilabi na gid sa pagtinguha nga makumpleto ang Flores de Mayo sa tagsa sini ka adlaw. Kag ang ikatatlo, manging maayo nga mga bata. Kag karon sa katekesis tuhoy kay Jesus kag Maria. Ang aton unang nga topiko amo ang nahuna nga saad sang kaluwasan, nga may katuyuan, mahibalan ang nauna nga saad sang kaluwasan. Balasahon gikan sa libro sang Henesis. Matapos ginpanulay sang yawa si Eva, nakita sang babayi kung daw ano katahom sang kahoy, kag daw ano ayhan kanami sang iya bunga, kung kanon kag magpanghuna-huna siya, kung daw ano ayhan kanami, kung siya may kaalam. Gani, nagkuha siya sang bunga sang kahoy, kaging kaon niya ini. Ginatagan niya ang iya bana, kanagkaon man siya. Amo ini ang paglalis ni Adan, kag ni Eva, sang sugo sang Diyos. Ginatagan sila sa nakakaigo nga silot sang Diyos, apang pagkatapos sini, nagpanaad ang Diyos sa ila. Karon, ang Ginoong Diyos nagsiling sa manho. Ikaw, kag ang babayi magadumtanay. Ang iya kaliwat kag ang imo kaliwat, manging kaaway. Siya magadugmok sang imo ulo, kag ikaw, magabuntog ka kang iya tikod. Ang pulong sang Diyos. Pamalandong. Sa ginsuguran, gintugas sang Diyos ang tao suno sa iya dagway kag larawan. Apang masubo ang natabo kag ginpanulay sila sang yawa kag nahulog sila sa sala. Gani ginsulutan sila. Apang ang Dios nagsaad nga magaabot ang isa ka magagikan sa kaliwat sang babayi nga magaguba sa ginharian sang yawa. Ining babayi wala sang liwan kundi si Maria, kag ang iya kaliwat amo si Hesukristo. Karon naman sa aton nga tuksuan. Ano ang ginsuguran sang istorya sang kaluwasan? Nagsugod ini sa tuman nga paghigugma sang Dios sa tawo, nga iya gintuga ang tanan nga mga butang kaupod na ang mga una nga tawo, Adan kag si Eva. Apang ginsaysay sang kasulatan nga naglali sila sa kabubuton sang Dios. Ano ang ginhimo nga sala sang aton una nga ginikanan? Si Adan kag Eva nanging di matinumanon sa ila paglapas sa kusuguan sang Dios sa paraiso. Ila ginkaon ang bunga sang kahoy nga ginadumilian sang Dios. Ano ang nahanabo pagkatapos sang paglapas? Tungod sang ila paglapas sa kasuguan sang Dios, nagsulod ang sala sa kalibutan. Nadagtaan ang anay katahom sang kalibutan bangod sa ginhimo nga sala sang tawo. Ano ang konsekwensya sang sini nga sala sa kay Adan kag Eva? Kimpagwa sa paraiso sanday Adan kag Eva. Si Adan gintagna nga magpangabudlay agud mabuhi, kag si Eva magaanto sa pagpamata. Manging kasumpong sang tawo ang panulay nga amo ang larawan sang pagpakigsumpong sang katawhan sa yawa sa iya pagantos kag kabudlay sa kabuhi. Ano ang konsekwensya sini sa katawhan? Ini nga sala nga ginhimo nanday Adan kag Eva nagdala sang tuman nga dagda sa tanan nga katawhan sa kasaysayan kag sa palaabuton. Ini amo ang ginatawag nga sala nga panublion o kon original sin.
tanan nga mabunag sa kalibutan, madagdaan sining pinanubli nga sala. Ginsikway bala sang Diyos si Adan kag Eva? Wala. Sila ginpagwa sa paraiso, bangod kay hindi na sila takos, bunga sang ila sala. Apang, padayon sila nga ginahigugma sang Diyos. Wala ginsikway sang bug-o sang Diyos ang tao. Apang, nagsaad pa ini sang kaluwasan. May nagpaiway bala sa sining dagta sang sala? Tungod sang balaan nga plano sang Diyos, nga ginatawag saad sang kaluwasan, gintagna sang Diyos ang pagkari sang manluluwas. Kag ang pagkabunag sa iya sang isa ka babayi nga ulay, nga amulanggid ang tawo nga napaiway, kag wala na hilabtan sang sala nga panublion. Siya si Maria. Karon naman sa hangkat sa kabuhi. Kita may bahin sang sala tungod kay kita tanan anak ni Adan kag Eva. Duna sa aton nga mga tao ang magpakasala. Apang sa ginsaad sang Dios nga kaluwasan, kita gintubos sang dugo ni Kristo, ang aton manluluwas. Gani, pagpanghangkat nga, una, hindi kita magkondenar sa iban. Aton dumdumon nga kita makasasala, tanan kita may kabahin sang sala. Ikaduha, imbes nga magkondenar, magtuon sa pagpaton sang tagsa-tagsa nga kinaiya. Kita tanan, gintuga nga matahom, kag alalangay nga matahom. Ang aton sala, amo lamang ang nagpalain sa aton. Gani, manging maayo gid kita nga mga kabataan. Sama
Karon, ginaagdar kamo sa aton katapusan nga pangumuyo. Nagadayo kami sa imo, o Diyos Amay nga makagagahom, sa paghatag mo sa amon kay Birhen Maria, nga manging iloy sang amon manluluwas nga si Hesu Kristo. Kay tungod sang iya pag-abot, nagsugod ang amon paglaom sang kaluwasan. Buligi kami nga paagi sa pag-ampo ni Maria, amon mabaton ang kaluwasan nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo, sa ngalan ni Hesu Kristo, nga amon Ginoo, kabay pa. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Kag diri, natapos ang aton paghiwat sang Flores de Mayo sa sining adlaw. Ako, si Manong yung Oscar, ang inyong youth catechist gikan sa parokya ni San Juan de Sahagun sa Tigbawan. Kag ululupod naman kita sa aton programa buwas sa Amumanya Takna diri sa aton programa kung diin ang catechesis hindi lang pang classroom, hindi lang mang pang chapel, kundi ang catechesis pwede man online sa panimalay. Ini ang Home Cat!